Kag sa Good Vibes, screening para sa masunod nga Miss Bacolod Masskara 2025 sinina nga Agosto pati gayunon. Isa sa mga ginabantayan kada Mascara Festival amo ang Miss Bacolod Masskara. Kag sini nga 2025, masako ng preparasyon ang Bacolod Gugma Foundation Incorporated, ang organizers ang annual pageant nga nagatuyo nga makoronahan ang Bacolenya nga magatiglawas sang Mascara Festival, malipayon, mapag-on kag magahatag sang dungog sa Bacolodnon heritage. Saman ang magatiglawas sa Bacolod sa national pageant sunod sa kay Carlos Durana Jr., ang pageant chairperson. Bukas ini para sa mga kababayan na nagaedad 18 to 25 years old, at least 5'5" ang height, single, kag residente sa Bacolod City o kun may Bacolodnon nga roots up to the 3rd degree. Ang aplikante dapat high school graduate kag wala pa naka-intra sa mga major national o international beauty pageants. Ang Bacolod Gugma Foundation President kag Mascara Festival Director nga si Rodney Mitz Ascalon ang mga creative directors ng event. Ang screening patigayunon sa August 9 kag 10, 2025, 1 p.m. to 5 p.m. sa Northwest Inn sa Bacolod City. Ang applicants ang mahimo magpa-register pinagi sa mga forms nga makit-an sa Miss Bacolod Masskara na social media page.